us to become better than our best. Sa pamamagitan ng ating metal, ang lakas ng loob, kaya nating gampanan ang mga bagay na sa akala natin hindi natin kaya. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Oras sa Spirit FM Rojas, Philippine Standard Time, alas 8:07 sa aga. Good morning! Good morning! Good morning! Ang aton nga paghatag sang katahoran kag pagpanamyaw sa aton nga mga tagpalamati kag sa nagaupod sa aton sa Facebook live streaming sa aton nga pagpangalagad subong nga aga sa simbahan nga nagapanglakaton. Sa 16 ka kabanwahanan sa probinsya sang Capiz, tanan nga mga kabaranggayan sa Bilogman nga probinsya, 47 ka kabaranggayan sa syudad sang Rojas, sa mga parokya naton kag sa mga mission stations, 31 ka mga parokya kag mga mission stations. Sa mga Katolikong eskwelahan, mga institusyon nga nagabugos sang Arkidiocese sang Capiz, medayan nga aga, good morning sa aton tanan. Sa aton nga mga kauturan nga nagaupod sa aton sa ilang pagpanglakaton sa mga nagabiyahe sa public utility vehicles, sa mga private nga mga salakyan nga naka-tune in sa atong pagpangalaga diri sa Spirit FM Rojas, mayad-ayad kag maghalong sa mayad-ayad nga aga kag maghalong sa inyo nga pagbiyahe pagmaneho sa subong nga adlaw. Sa mga institusyon naton, sa mga commercial kag mga private establishment, sa mga nag-opisina balik eskwelahan. Miyerkules nga adlaw. Tunga-tunga sang pagpanrabaho kag pag-eskwela. Kamustayhan ang aton nga adlaw sa subong. Sa mga kauturan naton, sa mga kabukiran, kaumahan, sa kadagatan, kapunungan, kasubaan, sa mga kaislahan naton, akon island barangays, coastal barangays diri sa probinsya sang Capiz, from Pilar to Ivisan sa Pian, Banwasang Panay, President Rojas, of course Banwasang Pontevedra, ang akon nga ginhalinan. Diri sa Rojas City kag sa nagkalain-lain nga mga probinsya nga maabot sang aton nga pagpangalagan. Dayad gid nga morning sa aton tanan sa mga nagapamahaw dira ang mga kauturan naton, sa mga kalan-an naton, sa mga karinderya
o kon mga coffee shop nga nagapamati sa aton, nagapulo pangapi kang nagkulukaon sa nga ilang nga pamahaw. Nga dayad gid nga aga sa inyo tanan, no? Sa mga suki sa nga Baby Girl Karinderya diri sa Hani Karinderya sa Barangay Lawaan. Sa Inday kag Kano dira sa Barangay Bulo. Sa Paning Food House sa Boulevard. Sa mga napamati sa aton sa Kolasi, sa Baybay, sa Dumulog, sa Punta Kugon, sa Kulahaw, sa Mungpong. Kay na Carmen dara, good morning da sa Kulahaw. Sa mga tagpalamati man nga nagalingaw-lingaw pamati sa aton mga musika kag programa diri sa Spirit FM Rojas diri sa TATC. Sa mga pampubliko naton nga mga merkados diri sa probinsya sang Capiz, labin na gid, no? Nagapilit la kita. Labin na gid sa Banwasang Panay, no? Kay Ama dira kag kay Nay Maria, kay Bibi kag kay ex-Kapitan Junior, kay Alan dira kag dira sa inyo tanana. Good morning. Sa aton nga matagpalamati sa Barangay Lumboy sa Dalom sa Indian Mingo. May pagkapamunga Indian Mingo. Sa bago lang nakatuip sa aton kag naka-tune in ang aton nga schedule nga ginahatagin naton nga tion para sa mga kauturan naton nga mga nagamasakit, mga hindi nakabala kakadto sa simbahan tungod sa nga balatian o kon maluya-luya ng balikawang. O kon ang ibanti malayo gid kag kung kaysa ti kabos-kabos kita sa inugpliti naton. Hindi na makasimba, may misa kita sa kahanginan, no? Misa sa kahanginan tawag naton kada alas 6 ang aga. Diri sa Spirit FM Rojas. Kung Domingo, maging kaupod ninyo kami, ako sa iban pang istasyon sa RMN DYBR, kina-cover nilang alas 6 sa nga misa sa Bumbo Radio do alas 7, bla mo, alas 7:30. Pero diri sa aton sa radyo sang Arkidiocese sang Capiz, kada alas 6 ang aga, may misa kita. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang Spirit FM Rojas, ang kinapanganahan sang aton halagdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bebendico, sa aton nga mga kaparian sa 71 ka mga parokya, mga mission stations, mga katoliko na itong eskwelahan, na narisari nga mga institusyon, kag mga komisyon, ang amon nga padayon nga pagpaabot sa amon pagpanamyaw kag pagpangamuyo sa aton nga mga tagpalamiti. Kaupod man naton ang akong partner technical subong aga, alagad Ana Marie Ledesma kag alagad Benny Dalida. Di mga kalagad kag mga ka-best friend, no, sa dili madugay manging kaupod naton sa aton nga pagpangalagad si Reverend Ted Tobera, no? Ito siya subong sa Manila sa pagbalik sa iya alma mater sa kapiestahan sang isa sang kilalang dako nga impluwensya sa aton pagtuluhan, Saint Thomas Aquinas, no? Ang selebrasyon sang aton nga mga alumnos kag alumni sa UST Central Seminary kag of course UST as a whole, University of Santo Tomas. Kaupod naton siya sa iyang gamay nga pagpambit, kamustayhan ang kapistahan sang universidad kag labi na gid ang pagpadungog kay Saint Thomas Aquinas. Damo sa aton nga mga kaparian nga nag-graduate sa UST Central Seminary, nagdalikat gid, no, sa pagbisita sa pagbalik sa ila alma mater.
na pangunahan gid sa aton pinalangga nga Arsobispo Most Reverend Victor Bibendico, kaupo ng aton Bikaryo General na nag-graduate man sa UST Central Seminary. Ang aton nga bag-ong bishop-elect no sa Diocese of Calibo, Father Cyril Jojo Villarreal, nangin produkto man sa nga UST Central Seminary. Classmate ni Father Jojo si Father Nonoy Villanes. Basi sa dili madugay mangin obispo man ini. Father Nonoy, good morning. Father Monsignor Reggie, good morning. Basi mangin obispo mga musolito. Damo pa nga diocese ang kulang o kung wala pa si sede bakante, wala pa sang mga obispo. Hindi malayo nga kung natayuyo ng aton nga pagpangamuyo kag pagpasalamat sa kaalwan sang Dios sa denikadang bendisyon kag bugay sa Archdiocese of Capiz. Hindi malayo nga madugangan pagid o kung may dugang pagid sa aton nga mga kaparian nga mangin obispo sa iban man nga diocese. Tiesta subong siguro si Father Jojo kung si Bishop-elect Jojo madalom pas niya pagpamalandong sa nguna titiaw-tiaw pa lang kung sunod-sunlog ang amon pagbisa-bisa sa iya nga base mga obispo siya pag-administrador niya diri sa aton sa Archdiocese of Capiz. Sinatabo gid nangin kaupod na ton si Father Jojo, si Bishop-elect Jojo sa nguna sa Social Action Center kaga nangin tagbulig naton sa daw kwan siya. Siyang aton nga Foreign Relations Officer. Basta mga foreigner siyang aton ginapaon. Binagid sa mga German speaking Caritas member organizations. Nagdugay siya sa University of Vienna dito sa Vienna sa Austria do 7 ka tuig. Tig na pulupanundong ko ba siling ko basta magtelepon kami ang ang pagtiniaway paglinabotaw sa lingkod dako gisining pag-adyas naman ni Bishop-elect Jojo no sa iya bag-o nga katungdanan. Damo man sa classmate sa Calibo And of course, damo man si Abian sa Calibo kalabanan sang kaparian, mga senior clergy sang Diocese of Calibo. Diri man nag-graduate sa aton sa St. Pius X Seminary. Yadayad man nga aga dara sa aton nga neighbor sa Capiz Doctors Hospital sa mga friends naton dila kay Ma'am Brenda Lee, kay Mama Rolin, kag kay Mama Shane. Mayong aga dira sa inyo tanan kabiga sa nga maayo o kon buligi nyo gidang mga nagpa-check up naton nga mga kauturan. Balada mga upon nyo si Ban Cluster di magsinuplada. Mati ka mamaton sa mga music sa Spirit FM para nga manayanaya ang inyong panimuot. Paabot yung dira nga aton nga pagpanamyaw sa aton nga mga doctors dira sa Capiz Doctors Hospital. And of course, kinagreet man nato ng aton neighbor dira SM Sir Joben Anisco. Naging greet mo ko ginasi mo programa, i-greet naman kasubong matandem kita, sir. Ti ang XFM maral dalapit sa Capiz Doctors Hospital. Amigo na ng station manager dira nagperde gapon sa amon team sa sa bowling. At least nakaingabot sa wildcard
Tatlo sila kuno versus ano pait Japon kaya nga lawas nila do ano man sila. Namin din ginorganize ang Capiz Electric Cooperative ang paghatag sang tion man sa Trimedia no nga magululupod sa mga sports activities no kaga damog nga salamat sa pag-include sa aton diri sa Spirit FM Rojas. Kagapon ginrepresentar kita ni Alagad Richard, ni Alagad Marco, kag ni Alagad Melody. Pero karon sa hapon no, may hampang pa sila liwat. Kagahapon daw ay kuno kaabot ang mga kaupdanan naton from K5 no, so tinguhaan na lang sang tatlong ipakigbato ang bandera sang Spirit FM kag sang K5 ti nakasulod sila sa wildcard karon may padayon sila nga paghampang pa. Sa Dilimadugay no manging kaupod naton si Reverend Ted Tobera, tawagan naton siya para makahatag siya sang iyang mga update man no sa nagakalatabo dito sa UST Central Seminary. Way na kita nagistorbo kay Reverend Gab kay daw may obligasyon to kagina sa ngaga basi kuan pa. Masako-sako pa siya ti si Reverend Ted na message na to libre aton siya nga tawagan kaga pamangkuton sa nga mga likoton nila dito sa UST no gadi nagatlagat to naton mga kalagad ka mga best friends. Kaupod naton sa aton nga pagpangalagad sa subong nga aga on air ka na Reverend Reverend Ted no. Wag mo kaming tagalugin ha. Andito lang kami sa kilid-kilid. Good morning Reverend Ted, kamusta ang Manila? Magandang umaga, Father Mark. Magandang umaga. Kamusta sang saan ka nagpa Manila? Sang Monday sang aga kay nagumpisa ang amon nga alumni homecoming sang January 26 sang Lunes. Okay. So amo na hasta asa kahapon tapos may concert padabi karon sa gabi. Ikaw ang ma-concert? Ay kung ako mag-concert basi ma-discover nila ako. Okay, hindi na. Kaya kasi hindi ka nakapuli dire. So kamusta no? Anong mga activities sa kapistahan ni St. Thomas Aquinas? Bali ang sa aton mga kaalagad may aga ang piyesta David diri sa UST sa kanungganan ni Santo Tomas. Awang mo na siyang tion sang alumni homecoming sang mga kaparian kag mga alumni sang UST Central Seminary. Okay. Yani madamo-damo kami sa mga activities ni mga nagliligad nga tatlo ka adlaw. Ay una na dira ang ining ko day 1 ay amo nang pag-alabot, so damo sang mga alumni from all over the Philippines at siguro mga halinta sa abroad ng mga kaparian ug mga ex-seminarian ay ang baygan nila daw ang pinakadamo gid kuno permi ang mga taga-Capiz. Ay tapos ay pag-abot diri may mga free medical consultation. Nagpa-check up. Nagpa-check up ka? Nagpa-check up mo ang TL mo? Tanan-tanan na. Kaya may libre nga bulong. Okay. Well, very good. Oo.
Kag duha sa akong nakaparian dabi subong ang kwan ang mga jubilarian sanday Father Eugene Argoncillo kag si Father Ramel Talabukon. Talabukon. Tapos ay may mga parada, mga concert kag syempre ang Santos nga Misa Okay. sang Day 1, January 26 naging pangunahan sang aton danay nga arsobispo, Uy, subong arsobispo sang Manila si Cardinal. Cardinal Advincula, Jose Cardinal Advincula nga jubilarian man kay batch 1976 siya nag-graduate. Mm-mm. So, amo to, nagsurvey ako dito sa misa. Mm-mm. Kagay syempre mga awarding Mm-mm. at mga happy Okay. Sang day 2, January 27, nayara nga solemn lauds ang morning prayer nga ang nag-preside ang akon pinalangga gay nga classmate Kagahapon, oo siya. kahapon. Ang morning prayer kag ang homilist si Reverend Ray Gabriel Toledo. Wow, nagkanta-kanta man siya. Oo, nagkanta-kanta gid siya padre. Kung nabidyohan ko lang tani, padala ko gud sa imo. Ito naging videoan mo. O base may ginpa-video sa kaginpadala niya sa kilala mo, ang kilala ko. Ay, oo, base. Oo. Tapos, so siya ginagumiliya. Sang aga morning prayer. Ay damo to sang kwan nakabililib na daan si Reverend Gab. Oo. Pamati sa iya ang mga obispo to sa morning prayer. Oh, grabe, no? Oo, kung kisa, mabililib, kung kisa, pabida-bida man, no? Ay, iyan na, may agad na siya. Mayad na si Kana. Oo. Tapos may ata nga mga meeting nga sa mga sang rectors ng seminaryo kag Santos nga misa man nga amo na dayon ang last na activity namon kahapon naging pangunahan sang obispo sang Pagadian si Bishop Roland Anthony Timoner. Kag special mention pa niya dito kahapon sa homily ang anay rector sang Santa Maria Mater et Regina Seminarium si Father Bernie Barrios. Special mention kay siya gid kuno ang nagtatap sa iya pag-abot niya dito diri sa seminaryo sa mga seminarista pa sila. Siya ang nagtatap kay Father Bernie? Si Father Bernie ang nagtatap sa iya. Oh my goodness, wow. Kay classmate ahead si Father Bernie sa ila sang I think a few years. Upod ni Father Bernie si Archbishop Rex Alarcon sang Naga. Okay. Amo na sila na special mention kahapon. Wow. Mm. Para man dira si Manong Bernie. Ari man siya. Tapos sayo mo to, mo na to ang daw celebration namon sang fiesta ni Santo Tomas. Kagay subong nga agad daw tulutawhay, laban-laban, malibod-libod lang di ang mga kaparian. Kay kagaina may fiesta diri gipangunahan sa mga Dominican Fathers naman, ang mga Friday Dominicos. Dito nagserbe man sila dito kagaina. Kamusta ang pagbaton sang bag-o nga bishop-elect nga alumnos sang UST Central Seminary? Kamusta ang pagbaton sang komunidad dira? Pag-abot ni Bishop-elect Cyril Villarreal, pag-abot niya dari seminaryo, damo sing kapalakpak para sa iya. Damo nagapa-picture sa iya. Kaupod man to mga mga kaparian nga sang Kalibo nga ari diri day Father Francis Bolivar, day Father Cesar Echegaray, damo man sila din mga mga si Father Francis UST Mangali. Madamo sila din nga nagkuan. Ayan mo to daw isa sa mga highlights ang pag-abot ni Father Jojo diri. Okay, naghingabot ka na siya, ginpahingabot siya sa CBCP Assembly. Naghingabot din siya to. Maganda ko nami lang no nga si Father Jojo. Hindi ko gani ma-imagine na Reverend Ted, no? Kilala mo man si Bulano mo. Kaupod siya nato, kag madugay man namon nga pag-updanay do. Hindi ko pa Japon ma-imagine nga kuha na siya mo, nagapanagaptagam ko na no, yahimuon. Kasi siyempre sa pagkilala ta, very joyful nga tao, kotaw-kotaw kung sa taon nga termino, kung kita-kita lang ang kaparian. Although kung siyempre kung may lay faithful na, lain naman na yang estilo, pero kung kita-kita, siling ko, ni mag-ogi na siya, Reverend Ted. Oo, may madamo na nadaas yung nagabisa sa iya subong.
Yan, di Mm, dapat kag- pero may mahumot iya nga kamot, no? Oo. Hindi pareho. Kung kisabi parehong humot sa inyo kamot eh. O Nga sige, alcohol naman mga perme alcohol bit-bit. naman nga dala perme. So, Mm, siguro, katahom Father Mark nga kwan, kadugang ko lang sang nag-dinner kami sang diri sa seminaryo sang Lunes. Katahom lang tawon nga sa isa ka lamesa ara gaupong ko si Cardinal Joe, Mhm. si Monsignor Vic kag si Father Joe. Mhm. Luyugin sila nga tatlo. Oo. Kaga, balaan mo ko na, no, ang message ko kay Cardinal Joe sang sang Sabado, sang aga. Saling ko sa iya, singko, Monsignor, may tipon-tipon panyapon karon sa palasyo. Mm. Hambal ko dayon sa iya, saling ko, ano ayhan, may bag-o naman nga obispo halin diri sa Capiz muna nga akon nga pamangkot sa iya. Iya nga reply sa akon, siya ba Marcos may tipon-tipon kamo? Ano ang okasyon? Question mark. Ang baladayo, no? Saling niya, base selebrasyon pa sa nga birthday sang inyong arsobispo galing kay sang nagligad pa atong adlaw. Okay. Ay, tapos may hihihi sa punta. Bala mo ko na ng reply ko sa iya nakon, hihihi, nugay iko da. Sa ulihin ako katalupangod siling ko, si Cardinal galing akon ka message, no, ang akon yang hambal siya, hihihi, nugay iko da, no. Kaga sang naprokleo, sang nabasa na tong announcement, no, nga si Father Jojo mangin obispo sang Kalibo, antes ako magtulog sang ikaw nang dulong sa akon sa dalom, ikaw, no, sang indulong mo ako, Oo. message ko pa siya sa linggo ng hi, una gid ako nambal, hi, lipay-lipay kagid. Amo lang nang ako nga wala gani ko kapag good evening. Sige ko, hi, lipay-lipay kagid. Bao, sige da nagbalos man sa bahu Marcos, lipay-lipay gid ako para kay Jojo kag para sa Capiz, no? So, Oh. katahom, no? So may ara pa. No, may ginahulat-hulat pa kita do damo pa kuno sang bakante according to Father Didert. Way pa Mhm. obispo sa Tagbilaran, wala pa sa Masbate, din patungin mention ni Father Didert. Madamo pa mga 6 kabilog o 7 kabilog kung ngayon ko Oo. sala. So kung magpangimbitar liwat si Monsignor Vic na magpangimbitar kung lato-lato nato na. Basi kaluyan pagigitan mo na ganing napasalamatan ginaton ang dinikadang grasya sang Dios, bugay sang Dios sa timing man, no, sa aton selebrasyon sang 75th anniversary kaga golden anniversary sang Diocese Archdiocese of Capiz, Reverend Ted. Father Mark, kay Generations of Heaven's Blessings, ay daw matuod gid man kay amo na sa mga nagliliga doon, madamo gid sing gambal. Grabe gid ang Capiz kay madamo sang obispo nga napipilian halin diri sa aton nga archdiocese. Ay inaman siguro ginapaambit man naton kay ginbugayan man kita sang mahal nga Dios, ginapaambit man naton sa mas dako nga simbahan ang aton nga mga bugay nga nababaton na. Sang una, sang nagmuno, bala ang aton nga pinalangga nga nunsyo kay Cardinal Joe. Siling niya, muna gani dinikada nga grasya kag bendisyon para sa Capiz. Siling nga, ano ang, do you know or do you want to recommend somebody for ang ning kay Father Braille nga giniskwelahan bala? Ang pagkakuan, ang diplomatic service. Oo, ang iyang panimuot nga ang panimuot ni Cardinal Joe Santo, with all the blessings, ano man niya ang in a way mabalos sa Archdiocese of Capiz, no, sa bilog nga simbahan, no, kaga after one day or few days after that, no, istorya si Father Braille kon batunon ang panghangkat nga mag-eskwela to sa akademya, no, na now, no, natapos ni Father Braille ang iyang mga preliminary siguro ti ara sa subong sa Africa, sa Burundi. sa iyang misyon kaga
sa kaluoy sang Dios, no? Later on dako naman ining grasya para man sa Arkidiocese sang Capiz. Sa pagkilala mo kay Father Jojo, kaga na bulano mo kag kaupod mo, galing kay although nga taga isa ka mo ka lugar, ano pagkilala mo sa iya bilang sa kapari kag bilang mangin obispo sang Diocese sa Baguio, kaya ni bulano? Kaya ni Bulano, mambusaw ng gato. Ang mga na nabiliban ko sa taga Mambusaw noon. Taga Mambusaw. Kay Kwan, actually, Father Mark, si Father Jojo, kababata siya sa mga katiyaan ko. Kahampang nila sa isa kakalye, malapit sa amon, balay. Kasi kilala siya sa pamilya, mga parintis ko. Pero mas nakilala ko ya si Father Jojo sang naging seminarista na ako. Kaya may kung kaisa may mga gapabulig-bulig siya, may mga ginahinyo siya nga paubra, pasulat. Ay dira kami nagkilala. Actually sang Sabado sang aga, 'di ba paghalin na ako dira sa Spirit FM kay nagupag misa sa imo. Dito ko dahil nagdiretso sa Dao. Although may mga nababatian ka na, may mga nababatian na kita nga istorya kung sino. Daw why man ko napan si iya ambay kung makadto ka karon Bulano ambay lang taon ta kay may misa pa ko pero daw sadto pala ambay ko gan siya daw pati ko sa imo amo to nga kwan ay di ba naglupod pa kani kita sang Sabado sang gabi isang announcement siya lang ay grabe ito nga kalipa siya lang nakaklerikal sa Sabado sang gabi si Monsignor Reggie kag si Father Emil Arbatin. Okay. Silang katatlo lang naka-clerical. Kaya pag-abot niya, ulo-ulihi siya, pag-abot niya, nagalam mo na dayo, kung naka-clerical say, si Padre Nonoy, why naka-clerical? Why naka-clerical, naka-purisima nga t-shirt. So daw... Kag halata mo naman sa do, kay halata, gidya. Kay Father Jojo, kay pamula na iya mata. Ay, ambal gani ni seminaryan J.J. Ray, ang iya bala upo dito sa daong nga seminarista. Grabe ka, 5:30 ko na sila naglakat halinto sa Dao, pakadto sa Roa City, pero grabe ko no hinay ko na sang iya padalagan sa salakyan ni Father Jojo, kay daw gidakurog-kurog ko no siya. Ay na kulukulbaan mo ko, abi rebrented kay pero may manggapula akong mata eh. Infection gali ya. sang Biyernes Santo, ari pa siya di na kilkilan pa sa namon, di nagpamahaw kag nagpanyagaw. Siling niya, hindi na ako na mag-agi. Siling ko, ti 500 lang. Eventually, daw pila itong natag, ilagadan 1,000, no? Nakilkilan pa sa namon, kag istorya kami, nga hindi kita ka-record to sa Dao, tungod may, hindi kalidungan sa fiesta, no? Kay dinagyang tadi si Camille. Bot kundi sa nagdagyang. Tapos si Alagad 20 mabilin man di kay may mga programs man. So daw wala lang ko insister gid nga ma-record sa Dao. Pero muna pagkagabi nagtawag si Monsieur Reggie sang schedule pagka Sabado sa gabi. So with so much blessing dako ni ang nakasalalay man sa abaga ni Father Jojo. Although damo man siya sang contemporary sa UST nga membro naman sang Kalibo Clergy, mga kaupdanan niya. Kag hopefully may naga-contact na gani sa ako na ngayon na sang number kay mapaschedule na sang piyesta sa Mayo. Damo ko ng piyesta sa Mayo ay unahan niya na. Unahan niya nga makapaschedule tigin na lisensya ko kay Father Jojo. Kasi ko pwede ko mahatag ang imong number. Kay may gapangayon na diyo. San Isidro Labrador ang piyesta. Kalibo sa Aklan. Oo, nalipat lang ko kung din nga parokya ning pare nga nangayo sa kon sang numero. So, saan ka mapuli, Reverend Ted? Karon. Karon ka na mapuli. Mahingagaw ko sa piyesta sang Zone 2 sa Santa Maria. Kaya ako umuhumili dito karon. Saan? Karon, piyesta sang Zone 2, ang kadungganan ni St. Thomas Aquinas.
Okay. Kaya ko tumasir mahumili karon. Okay, nagalihok pa ko kay Reverend Gamma patayuman siya. Mhm. Kaya ko na makadalikat pa sa kay balaan mo naman ng imo nga classmate. Madamo man nasang istasyon. Kung Way of the Cross, pila gani ka istasyon? 14. 14 iya, daw 18 na iya mo. So, damo na sa istasyon. Tapos, ang gani sa ibante Mayo, ya ang mahal nga Diyos, pulo lang sugo. Kung kaysa iya daw, damo. Naglihog na to sa iya, sang mga religious articles bala nga pwede naton diri mabutang sa Spirit FM merchandise. Lastly na lang siguro, sino si Santo Tomas para sa aton nga mga Katoliko? Si Santo Tomas among ginakilala, Father Mark, mga kaalagad, nga common doctor sang simbahan, bot silingon doktor, manunudlo sang simbahan. Ini kay tungod dako ang naging kontribusyon ni Santo Tomas sa pagpaathag sang aton nga Katoliko nga pagtuo sa madamo nga mga tawo, no? In fact, mahambal naton nga dako nga bahin sang pag-explainar sang aton katisismo, sang aton mga doktrina, sang aton ihibalo na hanungod sa moralidad. Damo sina dira ang ginamot o kung ginambal naton nga contribution ni Santo Tomas sa iya mga ginpanudlo ug sa iya mga sinulatan. Kag more than sa kaalam nga mahambal naton kay ginakabig si Santo Tomas nga isa sa mga pinakamaalam nga santos ng aton simbahan, ay mahambal man natin ng iya gid siguro nga birtud sa pagkabuhi sa pagkakabalaan, dako gid man nga impluwensya nga mahambal naton. Kani siguro sa amon dabi nga mga graduate ng UST ay amo man ang ginatingwa namon sa kabuhi bala ang pagtudlo sang kamatuoran nga may pagpaangbit sang paghigugma kay St. Thomas gani Veritas in Caritate, ang kamatuoran nga nasandig sa gugma. Father Mark. Tingala kung mahigugmaon kay katama, pareho gid si imo classmate. Mahigugmaon kay katama, prombot lang kung may matuod man kami kamatuoran. So madamo nga salamat Reverend Ted sa tiyon nga ginhatag mo sa aton diri sa Spirit FM Rojas. Maning ginapasalamatan ko gid kay you're always a text and a call away, no, bisan diin ikaw kag ini nga pagpaambit man maging mapuslanon para sa aton nga mga tagpalamati labi na gid sa nagatutok sa aton nga programa Simbahan nga nagapanglakaton nagaupod sa aton Facebook live streaming. Sa imo pagpauli halong kag welcome back karon sa hapon, Reverend Ted. Salamat din Father Mark. Madamo nga salamat, mga kalagad ka mga ka-best friends, ang kaupod naton Reverend Ted Tobera, live and direct from UST Central Seminary. Sa aton nga pagbalik, sa aton nga pagpangalagad, balita alin sa Batikan, kagalin sa CBCP, aton nga pag-aupdan, kag mga announcements, mga schedule sang Arkidiocese sang Capiz, subong nga simana, sa masunod nga simana, kag mga importante nga bagay, mga aktibidades kang mga helikoton sang lokal nga simbahan sang Capiz. Please stand by. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan.
Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palanakit sang kalawasan kag kasukasuan, rashes sukon pula-pula sa panit kag pagdugo sang ilong ukon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan, limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ini nga pahanumdom ang buylog ang ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. Sa tinutuyo sang kabuhi, ang tanan may katapusan. Pero sa Joel Memorial Homes, ang aton pagpalangga sa aton mahal sa kabuhi, wala nagatapos bisan sa ila nga pagtaliwan. Joel Memorial Homes, owned and managed by Crisel Diaz, nagatanyag sang serbisyo nga may kasing-kasing kag paghangop sa panahon sang kabudlay kag pagtilaw. Sa Joel Memorial Homes, masaligan ang dekalidad nga serbisyo kag husto nga kasulhay para sa aton mga pinalangga sa kabuhi. Sa tion sang kasubo kag pagkinahanglan, bisitaha kami sa Barangay Lawaan, Rojas City, ukon sa Pailan, Pontevedra, Poblasyon President Rojas, kag Santa Cruz, Dumalag. Mahimo man magtawag sa cellphone number nga 0908-812-8400 ukon sa telephone number nga 036-6215-968 para sa dugang na kasayuran. Joel Memorial Homes. Una ang pagpalangga kag masaligan nga serbisyo para sa nagtaliwan naton nga himata. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po muli si Father Francis Lucas, bumabati sa inyo. Naranasan na ba ninyong hindi kumain ng maghapon? Napakaraming tao ngayon na walang makahain. Ang pakiramdam nila sa kanilang kagutuman as if the large intestine is eating the small intestine. That's how you feel. 1 bilyong tao ngayon sa buong daigdig ang nagugutom gabi-gabi. Every 3 seconds may namamatay na bata sa gutom. Hindi dapat yan, di ba? Ang Diyos ay nilalang ang lahat para makinabang ang lahat. Sinabi nga ng isang guru, there is enough for everybody's needs, but not enough for everybody's greed. Kaswapangan ng iilan ang sanhi ng paghihirap ng karamihan. Kita ang simbahan nga nagapamati. Kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Pamati, kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo. Wala sing pinilian, nagabantala sang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapabakod sang pamilya, pamatanon mga kubos kag napabayan, nagasakdag sang nagakabagay,
nga katesismo kag buhi, nga pagpakigbahin sa mga sakramento. Nagapasanyok sang paghinunanon, nagapasanyok sang pagbuyluganay, sa tungasang mga reliyon kag katilingban sibil, nga nagaamling sa mga tinugasang Diyos. Kita ang simbahan na nagapamati, kita ang simbahan nga nasentro kay Kristo, wala sing pinililian, nagabantalas ang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Nagapanglakaton kaupod ang amon mainalagaron nga mga tagapamuno sang simbahan, sa pagtuitoy sang Espiritu Santo kag sa idalom sang pag-amlik sang Birhen sang Immaculada Concepcion. Kita ang simbahan na nagapamati, kita ang simbahan na nasentro kay Kristo, wala sing pinilian, nagabantalas ang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong katilingban. Kita ang simbahan na nagapamati, kita ang simbahan na nasentro kay Kristo, wala sing pinilian, nagabantalas ang maayong balita, paagi sa mga magagmay nga Kristiyanong Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapanglakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan, ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapanglakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabinungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapanglakaton. Balik sa aton nga pagpangalaga diri sa aton nga programa Simbahan nga nagapanglakaton, oras sa Spirit FM Rojas, alas 8:54 sa aga. Idayad nga aga kag may dayad nga pagpamati sa mga nagaupod sa aton sa Facebook live streaming, labi na gid sa aton amigo dira sa Katedral, Father Edsel Delfin, mga kaparian mo da, Father Edsel, good morning dira sa inyo tanan. Kung damo nga salamat sa padayon nga suporta sa Spirit FM Rojas, sa opisina sa Katedral, sa Mount Carmel, dira sa Banwasang Panaynos, Parokya ni Santa Monica. Yadayad gid nga aga dira sa inyo tanan. Sa mga
Upod naton dira kag mga nagaserbisyo sa Lawaan Petron Superstation diri lang sa Crossing Seminary Barangay Lawaan. Yadayad man nga aga sa inyo tanan. Sa makinanglanon naton sa pagtughong sa gasolina, krudo, magpa-change oil, ari lang di ang Lawaan Petron sa dalom sang Lawaan Seminary. Nga kinanglanon dara da mga teknisyan kag mekaniko nila ra si Ma'am Cheryl dira nga nagayuhom biskan na nagagalom kay isang kalibutan. Nagayuhom sa gihapon. Kag sa mga staff sa Recess Grill and Resto, yadayan nga agam damo nga salamat sa manami nga panyaga kagahapon. Chef Joel kag Ma'am Ruth Patugalan sa birthday ni Alagadril de la Rosa. Na may isang sinigang nila, ang ilaging gamit, kuhan gidyan ng bunga, gidyan sang ano ganing sampalok sa aton. Bunga, gidyan sang anong sampalok kanila gadben? Muna na. Sang sambag. Nami kag ginpatilaw nila kita sang ilang luto sang sinigang sa sampalok. Hindi siya sang sinang mga ready mix nga mga timpla na mga daan. Hindi sampalok gid. Puwerte ka namit ang yaslom. Gabing kaon di sa ngamon nga duwa ka o JT nagkulob gid ang nagkulob gid ang ano gani ini ang rice cooker. Di bala Nile kag Desiree, grabe gid kuno kaon nyo. Kita gid sa CCTV, mayari ko. Di gusto niya i-play ko sa akong program, pakita ko kay Father Lex. Joke lang. Wala ko kita, dulom ako mata. Mga OJT, kita diri sa buong psychology students. So, 4th year na kamo mga nini, kag mga inday, no? 4th year na ni sila. Ang isa ko, subang. Silingon, responsible. Di wow. Ang ikaduwa ko, 3 sila mag-utod. Ikaduwa siya. Nami kaya correction. Middle child. Grabing kadlaw niya kay ambutan. Di makuha ni kay Chinde kung anong middle child. Siyempre, middles to nga. Napasalamatan naton si Father Lex sa pagpadalas ning duwa ka daw mabuot ka mga kabataan. Kung diin man ina-assign ng mga classmate nila nga ibante, good luck na lang Pero ginapasalig naman dito sa Spirit FM Rojas nga pagbalik sini sa eskwelahan, ning duwa nga ini ambot, mangin kwanisla, mangin mas maayo pagid nga kabataan. Balita din sa Vatican, ngayong preparar sa aton sa aton Vatican correspondent. Vatican correspondent si Alagad May Durias. Pamatian naton ang balita din sa Vatican kaya kubos na kita sa oras sa aton nga pagpangalagad. Pope Leo XIV kinatagan pagtamod ang sinodalidad bilang isa kadalan para sa ekumenismo. Ginganya ni Pope Leo XIV sang Domingo ang mga Kristiyano nga padalumon ang kinaandan nga saksi paagi sa pagtubo sa ecumenical synodal practices nga nagadumdum sang ginambit nga pag-recite sang Nicene Creed sa Nicea kag nagpasalamat sa mga simbahan sa Armenia sa paghanda sa mga kinanglanon sini nga tuig para sa Week of Prayer for Christian Unity. Ang panawagan ginhimo sang Santo Papa sa tion sang selebrasyon sa ikaduwa nga bisperas para sa Feast of the Conversion of St. Paul sa Basilica of St. Paul outside the walls nga nagamarka sang pagtakop sang nasambitan nga hilikoton. Nagatindog malapit sa lulubngan sang apostol sa mga hintil, si Pope Leo nagpahayag nga ang misyon ni San Pablo amo ang misyon sang tanan nga mga Kristiyano sa karon nga amo ang pagbantala kay Kristo kag pag-agda sa tanan nga magsalig sa iya. Sa pagkudlo sang panawagan sang Second Vatican Council nga ibantala ang ebanghelyo sa tanan nga tinuga, ang Santo Papa nagsiling nga ini ang ginambit nga buluhaton sang tanan nga mga Kristiyano nga maghimo sing mapainubuson kag malipayon nga kalibutan.
Matandaan nga nagupod man ang Santo Papa sa 1,007 nga anibersaryo sang Council of Nicaea nga nagsiling nga si Ecumenical Patriarch Bartholomew ang nag-agda sa mga Kristiyano sa pagdumdum sang anibersaryo sa Iznik, Turkey kag nagpasalamat sa madamo nga representasyon sa Kristiyanong tradisyon. May Durias, Vatican News. Sa gihapon ginapakita ang importansya sang synodality pagpanglakaton nga gaululupod o kung gadululungan. Budlay gid man no, maglakat ka be ikaw pisan-pisan kada ti una kagid. O kung may upod kaya nga nagapaguyod, hindi dungan ang pagpanglakato ay puwertek budlay. May madyen yun no, kung nagasakay ka mo bis baruto, duwa ka mo yung bugsay, ang upod mo gabugsay, ikaw ay kapabaya-baya, aga tiniog-tiog, langguro ka mo sa suba o kung dagat. Ululupod, no? Ululupod nga pagpanglakaton mo niyang pangabuhi naton sa simbahan. Di ko na nagabakas ang kalabanan, pero ang katunga nagapaguyod, ba pertik budlay. Tiyan mo ni ang panimuot sang Santo Papa no, sa iyang paghatag sang emphasis. Abaw emphasis. Nga importante nga ang pari, ang laiko, nagaulupod, nagahiliugyon, nagakooperar sa isa kag isa para sa maayo nga bos damlag sang aton nga simbahan. Bisan din man kita siguro, eskwelahan man ina, opisina, o kon sa mga obra naton sa kaumahan ti karon wala da hindi synchronize da ang inyo pag-obra, hindi systematic, hindi ilulupod ti nagagirenewal. Sa eskwelahan bala kundi magsibo ang plano ni ma'am sa iyang mga kaupdanan kag sa iyang mga estudyante ay nano na lang ayhan ang matabo ti very chaotic ang aton mangin sitwasyon. Magamo ang sitwasyon. Gamo na ganing kalibutan, ti kita paihan, ti magabuligay kag magunungay, ti wala to sang palakantuan nga maayo sini mga lagad ka mga ka-best friend. No? Sa CBCP News, ang Filipino nuncio naga-retire kag tigin tagaan man sang pagtamod sang Santo Papa. Aton pamatian ang aton nga balita halin sa CBCP. Vatican, ginanunsyo ang retirement ni Filipino Nuncio Most Reverend Adolfo Tito Eliana. Ginanunsyo sang Vatican ang pagretiro ni Filipino Archbishop Adolfo Tito Eliana sa diplomatic service sang Holy See pagkatapos sang 42 ka tuig. Sa isa ka bulletin nga ginpagawa sang Enero 22, ginpahayag sang Vatican nga ginpato ni Pope Leo XIV ang pagbiya ni Eliana bilang apostolic nuncio sa Israel kag apostoliko nga delegado sa Jerusalem kag Palestine sa paglabot sang limitasyon sa edad. Si Bishop Eliana ang 77 anyos, 2 ka tuig nga labaw sa mandatory retirement age para sa mga obispo. Pagabuslan ini sang Italiano nga arsobispo nga si Giorgio Lingua, 65 anyos, nga nagserbi bilang apostolic nuncio sa Croatia halin sang 2019. Si Bishop Eliana ang nagsulod sa serbisyo diplomatiko sang Vatican sang 1984 kag nagrepresentar sang balaan nga sede sa 4 ka kontinente: Africa, Asia, Europa kag Oceania. Antes siya gintando sa Israel sang Hunyo tuig 2021 ni Pope Francis, si Bishop Eliana ang nag-alagad bilang apostolic nuncio sa Australia sugod sang tuig 2015. Nataho sa syudad sang Naga, ginordinahan bilang pari para sa Arkidiocese sang Cáceres sang 1972. Pagkatapos ng pagtuon sa Pontifical Ecclesiastical Academy, ginasain siya sa mga misyon sang Santo Papa sa Ghana, Sri Lanka, Turkey, Lebanon, Hungary kag Taiwan.
Sang Disyembre tuig 2001, gintangdo ini ni Pope John Paul II nga apostolic nuncio sa Papua New Guinea kag sang ulihi gintugyanan sang iyang nunciature sa Solomon Islands. Ginordinahan nga obispo sang Enero 6 tuig 2002 sa St. Peter's Basilica. Giningadlan sang ulihi ni Pope Benedict XVI si Eliana nga apostolic nuncio sa Pakistan sang 2006 kag Democratic Republic of Congo sang 2010. May Durias, CBCP News. Congratulations sa retirement, no? 77 years old. No? Do ka tuig ang nung kay sabis kan man nag-retire ka na kung wala sang mabulos sa imo, tingong kisa na ulo extend pang imo nga pagpangalagad. Mandatory ang 75. May ara nga 75 years old nga maluya-luya na pero may ara man niya nga 75 anyos nga able pa katama. Tanawan niyo bla si Cardinal Joe, pila na si Cardinal, 73. Ay sus, kumarira na si Alagad Benny Dalida kay Cardinal Joe Dalagan. May 5 lang kaposte goron, di kakalagas lagad Ben. Patawaan kaguro ni Cardinal. Periyota nga doa. Cardinal, no, regular, no, 1 hour daily nga walking gid siya. No? Sa una naga-jogging pa na siya. Ti kay kung gatulutigulang ka na ang tuhod mo nagabulubatyag na ina. So para hindi ma-strain ka tama, hindi mo man pagpatamaan. So naga-walking siya, that's daily ha, daily bisan diin siya. Nandunduman ko sang nagpa-Roma kami. Una namon nga schedule sa Roma, walking sa kauras kalamig. Mo malang to pagpa-Roma ta 2000 ano to man? 2014. 77 no, na imagine ko nalagadaan si Father Bryle Clinton Jocampo no, mangin hopefully no nag-eskwela man sa akademya hopefully mangin nuncio man sa ulihi, bugal naman isang Archdiocese of Capiz. Mangin kaupod naton sa aton nga pagpangalagad subong aga si Alagad Ana Marie Ledesma para sa mga schedule no palabuton nga mga schedule sang Arkidiocese sang Capiz labi na gid ang mga kapiestahan naton. May duwa ka fiesta pa kita sa January. Yes, Dar. Duwa ka fiesta pa kita. Good morning na sa mga fans. Mayong aga sa tanan nga tagpalamati kagalantaw sa aton Facebook Live. Oo, ako gali si Sakuragi. Mga schedule na to lagadaan. Subong nga January 29, fiesta sa Holy Child sa Hipuna, Pontevedra. Okay, Hipuna. Father Jimmy Abaw, sige. Jimmy Abaw. Alas 9 sa aga ang misa nga pagapangunahan sang aton Arsobispo. January 30, fiesta sa Holy Child Parish sa Maayon. Alas 9 sang aga ang misa nga pagapangunahan man gyapon sang aton Arsobispo. Okay, so mapuli si Monsignor. Buwas ng 29, no? Yes, buwas. So bisperas na misa, bisperas na gali sa Hipuna karon sa hapon. And then tomorrow, puli si Monsignor Vic, mamisa na sa Hipuna. And then 30 sa Maayon kay sa Father Pitbong. So alas 9 ang misa. Yes. So hopefully manami ang signal naton, dala naton sa kahanginan kag sa radyo ang misa sa aton pinalangga ang Arsobispo. Okay, sa February na kita? May ara 31, pa, January 31, vacation jamboree nga pagahiwaton sa St. Pius Datan Seminary. Mag-uumpisa ini alas 7:30 tubtob alas 4:30 sang hapon. Ang imbitasyon ni Father Jonel Lamila, Jonel. May Jonil abi, may Jonel. Jonel, si Father Jonel, siling niya ti Jamboree of Vocations ini. Tanan imbitado. Ang luyang magsulod sa seminaryo,
ang mga servers at mga sakristan. Lagad ben maten ka man to. Kaling may binhi kay. And then mga reliyoso, mga youth na ton, I've heard, or if I remember it right, mga ang sa SCFM family na ton, Christian Family Movement, no? Misa alas 9 sa agaman. Yes, Dad. Oo, Pagkapangunahan ni Monsignor Reggie. Monsieur Reggie. Yes po, ang jamboree. Oo, din makadto si Monsieur Vic. May basta may schedule sa Kalibo. So si Monsieur Reggie ang mamisa, diri lang ni sa St. Paul's Yes. Seminary. Halin sa aga hasta mahapon. No? So February, alagadaan. February 1, ang St. Vigilius of Trent Parish sa Dumalag, may pagahiwaton nga fiesta sa Ila Santo Niño. Ang misa, alas 9 sang aga nga pagpangunahan sang aton Arsobispo, kag pagkahapon among Ila Sadsad. Domingo na siya. Yes, Father. So nagsadsad, nagdinagsa festival sang nagligad nga Domingo sa Yes. Banwa. So ini naman niya sa San Vigilio naman. Yes, Father. Saint Vigilius, no? Vigilius of Of Trent. Trent. Okay. Sa barangay San Roque na Banwa San Dumalag. So may sadsad man sila. Okay. So wala na ginakapoy si Santo Niño. Okay, no? So ang misa, request nila Yes, si Bishop. si Monsignor Vic. So mapod naman ka mo to, February 1. Pakayuin nyo si Padre Mat Inog Crudo, ha? Sige, Father. Inog Crudo, kag inog pamahon nyo mato ni Alagad Camps, no? Okay, sa February 2. February 2, fiesta sa Nuestra Señora de la Candelaria sa Manhoy. Candelaria na, okay. Alas 9 sang aga ang misa nga pagapangunahan sang aton Arsobispo. Okay, so Candelaria. May may fiesta ina sa Haro Cathedral. Hindi, sa Haro Cathedral. Pero ang Archdiocese of Haro, St. Elizabeth of Hungary na siya eh. Pero ako nga fiesta sa Haro, presentation of the Lord no ng Candelaria. Kag muna nga damo sa ato, nagabakal sang kandila. Perdon, nga tawag nga perdon, no? So may dito sa station may isa pa kita di ka box, no? Tag 50 lang per piece. Pero kung natamaran ka mo magkuha sa inyong sinsilyo, bayad ka mo shin. Isa lang inyo kwaon. Kung shin duwa galit, no? May ari pa kita din, no? May isa di ka box ang imbilin sa aton. Di bligyata lang ni, no? Actually, ang kapital sini sa Haro, hindi ako magkuha ka. Tag 38 pesos. So, suggested retail price sa Haro, 40 pesos. Sa outside parishes, 45. Tidiri sa aton sa Rojas, reasonable naman ang 50 pesos siguro, no? Kung sinong luyag mag-avail sang perdon, no? I-message nyo lang si Alagad Ana Marie sa 0907-621-5560. Ano ganit, Ben? 0907-621-6650. Liwat. 0907-621-6650. Tag 50 lang. Kung ayaw lang nila yun. Hindi ka mo mag-uya. Kuha siya ang isa ka boxes sa 140 pieces. Okay, so February 2, Manhoy Dao, si Yes. Father David Anthony Didolo. Nami ngalan niya, no? Dad for short. David Anthony Didolo. Okay. February 4, fiesta sa St. Blaise, Malunoy, Dao, Capiz, nga Okay. pagapangunahan man sang aton Arsobispo sa alas 9 nga misa. Gusto ko nang matukiba, no? Mangkotonta si Reverend Gabo, si Reverend Ted. Pa-research ta na. Si St. Blaise, nagapang-ayos ang mga sakit sa tutunlan. Pero ginagamit ng kandila sang Candelaria nga gina cross mo bala sa tutunlan. So kung si Saint Blaise nagapang-ayos ang tutunlan nga ginagamit yang kandila. Tukibo na to na before sang fiesta ni San Blas. Si San Blas patron sang Malunoy Dao kag sang sakop nga mga barangay. Ang pari si Fatheret Parote. Perote. Si Padret Perote. Sige
Tapos, February 7, Vision, Mission, and BEC Seminar sa Bicariato ng St. Catherine of Alexandria. subong Sabado ay, Wala. okay. That's February 7. Seven. Sabado na siyang adlaw. Yes. May misa ako sinangatindiran sa John Paul II. 90 years old akong maninay. So, obligado si Ihado nga mag-sermon sa birthday ni Maninay, Thanksgiving. Okay, next. That's February 7. February 10, fiesta sa St. Paul Mission Station sa Marita. Marita. Ang misa alas 9 sang aga nga pagapangunahan man sang atan arsobispo. Palangga na ni Monsignor Vic si Father Ramil, no? Kay Bukod niya. gin-assign gid niya si Father Ramil dira sa Marita para nga tatapon ni Father Ramil ang mga island barangay sang lutod-lutod, no? So gamay lang to ila simbahan. Actually, ang simbahan nga tindugan sa simbahan kilala ko sa Tag-iya. Si Attorney Abem. Oo. So naka-use of frac ina hindi, ang kumbento, ang simbahan sa ila pamilya, ang kumbento daw sa pamilya ni Attorney Abem, do si Attorney Abem na nagbayad sina, so iya na siya. Naka-use of frac, but sila kong ginapahulam for perpetual use sa Archdiocese of Capiz. So mula na si Attorney ka simple pero nagabuligid sa simbahan. So, Father Ramil Talabukon sa Marita, President Rojas. Okay, that's February 10. February 11, wala schedule. February 11, fiesta sa Our Lady of Lourdes sa Kapagaw, Panitan. Ang misa alas 9 sang aga. Nga pagapangunahan man sang aton arsobispo. Last year, nakasimba pa ako to nakaupod pa ko to sa, ara na last year? Wala pa. Nakaupod pa ko to sa Kapagaw, pero subong dolang alang na. Sa lakit ng aton nga kalimot. And then February 11, World Day of the Sick ina. Yes. Oo. So Our Lady of Lourdes. Okay. So next. Ang February 13 ang aton concert. Diamond Hearts. Yes. May ticket. Pagali kami din sa Spirit FM. We still have how many tickets? No, may anom pa. Bala mo? Ano pa ka-tickets ng tag 1,000. Basiluyang nyo magtanaw. Ari lang din sa station. Paki-contact lang si Alagad Ann sa liwat 0907-621-6650. February 15, silver anniversary sang Divine Mercy sa Sibaguan. Ang misa alas 3:30 sang hapon nga pagapangunahan sang aton arsobispo. Pagka alas 5 sang hapon, may launching ang St. Joseph Technical Vocational School sang Piso in a Box. Kag birthday man yun ni Father Jibin Gumbad. Yes. Ang mamisa, Ang kay sa St. Joseph, do wala pa kami si Cardinal nakamuno si Father Jibin, nga basi makakadto daw si Cardinal Joe. ang bati ko man si Cardinal Joe ang mamisa, no, sa February 15. So from kay ngabot ka mo sila. Actually nakauna invite si si Father Jibin. Oo. Yes. Kauna sa invite sa iyang sa nga Helikoton. Last year pa siya nag-invite. Yes. So we try to arrange the schedule. Sige. February 17, fiesta sa St. Bernadette of Lourdes sa Tumalalod, Mambusaw. Ang misa alas 9 sang aga nga pagapangunahan sang aton arsobispo. Kabay mga hindi mag-ulan ha. Kay pero may gabahas ta malalad. Hasta lang kita dara guro na ilagad anak Okay. sa February 17. Nagtulo ng mantika sa kumataw. Damoging nga salamat, no, alagadaan sa mga schedule. Kag ti man kalagad ka mga best friends ina nga mga misa like misa sa aton arsobispo, batian naton ina sa kundi naton makita sa mabatian live sa radyo, mabatian naton o kung makita naton live sa Facebook live streaming, kag tapos may ginaobra kita nga mga kumbaga short kalagubok na daw dali lang gid mga videos naton sa Spirit FM sa 88.1 Spirit FM Rojas nga page. Ano pa? Doay naman, no? So, damo gyud salamat sa inyo nga pag-upod sa aton sa atong programa subong adlaw, subong aga. Happy birthday dira kay baby Toto Sian, napilido mo Gaspar.
happy birthday man kay Umi kag kay Maya. Luto na da ang estopado nga itek. Kubos na kita sang tiyempo sa aton nga pagmangalagad subong nga aga sa Wednesday subong. Wednesday nga edisyon sang simbahan nga nagapanglakaton. Sa ngalan sa bungo sa pwersa sang Spirit FM Rojas, napangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo the Most Reverend Victor Bebendico, sa aton nga partner technical subong aga lagad Ana Marili Desma kagalagad Benny Darida. Kaupod sa aton mga OJT si alagad Nile no? Ha? Naila. Kag ni alagad Desiree, no? Kaupod niya sa paglagad sa Ginoo kag sa pagserbisyo sa tawo. Father Mark Granflor, mayong aga sa tanan, kag God bless Pilipinas. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang